Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon! Balita Evening Edition. Magatulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon! Radio! Maayong gabi Bacolod, maayong gabi bugos nga bahin sa Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga law Sabado, Hulyo 3, 2021. Para sa mga pangulong dinilaan, una kita sa mga balita lokal. 350 ka mga registrants sa mga satellite registration targets ng Comelec Bacolod. Duga nga 530 ka doses ng Sinovac vaccine gindulong sa probinsya sa mga LGUs. Sa mga balita national, low risk classification sa COVID-19, wala nagabot siningon nga magkumpiyansa ang mga Pinoy. Samtang mas malala nga paglupok sang Bulkan Taal, posible suno sa FIVA. Bantayan ang mga detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Sa ato sino mga Aksyon, happy Saturday! Doon nakibot ka mga naghapon na naman ko kay doon nocturnal ko subong. Nocturnal, gabihan. May mga may mga important lang sila nga mga gimpangkadtuan. That's why please bear with me, si Aksyon Eden ang po niyo subong. Of course, Sir Alex Fuentes, good morning man. Kay Ma'am Homa Lomina, good evening. Kay Helen, kung may Heaven sa una, may Helen, pagid subong. Good evening man, kay hambal ni good evening kuno Aksyon Eden. Salamat gid sa pagpamati. Kay Maria Teresa Hofelenia, good morning man. And of course, Victor Tugaf, good morning man sa inyo tanan. Kay sa tanan nga nagapamati gali ha, magpamati lang kamo diri sa aton sining Aksyon Balita Evening Edition. Upod nyo syempre si Aksyon Eden. Kag sa mga ka-aksyon tagali-ha, sa atin sining mga Facebook Live viewers, ginapabalo naman sa inyo ang Sapniversary sa ARV. ARV na lang natin. ARV. Tidaw, dugay-dugay nyo na gining nahulat nga magbalik ni ang DYEZ Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa ARV Anniversary Special. Kita kami ng Aksyon Radio Bacolod, mag-celebra na kami sang ika-52 na katuig nga padayon nga magpangalagad sa kanginan sa mabot nga Agosto 17. Kaga may amot sini, magapanagtag kami sang tag 500 pesos, tumataginding na 500 pesos nga ayuda sa mga maukod nga tagpalamati. Bilang tagdaog sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod Anniversary Special. So, simple lang mo una, magtutok lang sa pagpamati sa tanan ng mga programa sa Aksyon Radio Bacolod, agud mahibaluan kung paano makaintra sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod Anniversary Special. Amon pala galawagon sa masunod nga mga inadlaw ang pamaagi sa pag-intra sa siniman nga papremyo. Namati ka na
may 500 pesos ka pa, diin ka pa sa Aksyon Radio na lang. So, dapat, adlaw-adlaw, ginagapamati, ha, kay basi tikaon ka mo dira sa mga Aksyon Radio Bacolod reporters, or kisa, mga anchors naton nga nagagwa, depende man. Kag sa aton sinimag ka-aksyon, bantayan lang liwat ang sulit sa papremyo sa Aksyon Radio Bacolod Anniversary Special Sapniversary sa ARB. Good evening kay good Saturday morning to kuno ya kay Ma'am Vanessa Mayo. Hello. Grace Heverhinko, good morning. Good morning. Naanad ko sa good morning. Good evening. Kay Ray Baryoga, good morning ma. Naga-monitor sa Pandanon DSB. Of course, Sir Nonoy Andan and Marilyn Intesinilio, good evening. Good evening man kay GGD watching dira. Salamat gid sa pag-tanaw. GGD, you know yourself. GGD. To sa tana. Kay John and Nonoy Acoustic Duo, good evening man. Kag of course Sir Tupe Purano or Dugay na Otangko, good evening man sa imo dira. Kag sa Orlido's Restaurant dira sa may Barangay Panukoy, salamat gid no sa pagpamati. And sa tanan ng mga listeners naton sa Facebook Live subong gabi, please share sa aton sininga live kag i-like nyo ang aton sininga Facebook page. Looks good subong kay Miss Eden. Salamat. Don Agapito, Hampas Lupa, di magiba. Grabe mo na pangalan niya ba? Don na Agapito, pero Hampas Lupa, di magiba. Namian ka mo mag-line-line sa inyong pangalan, no? Sorry lang gida, kay do kataas ang pulungkuan. Hambali GGD, palibre ko na sa Orlido. Sige Pagdating pagdating ni Aisa. Kay Aisa, kay pagdating ng panahon. Librehon sa Orlidos. Yes. Ara lang da. Papa ni Love Maiden. Papa ni Love Maiden. Ano Sir Don Agapito Hampas Lupa di magiba. Hindi ko ma-inchendihan ang imo sininga message. Tama na lang kakadlaw GGD kay basi kiligon ikaw. Baryoga Ray, good morning. Good morning na. Sige pa ko good morning. Feeling ko aga subong liwat. Doon na mag-uhan ko sa gabi nga duty. Ay, doon na unay ko sa Facebook Live Sige lang, tanawan nyo lang ko da. Do kataas, di sakon, baka i-ari ko sa trono sang mga angkor subong. Good evening man kay Diding Alohamiento. Good evening man, Aksyon Eden. Nagakumpas na si Aksyon JM. Bantayan naton ang mga balita lokal, kag greetings pagbalik natin karon. Sa detalye na sa aton sininga balita lokal, target sang Comelec Bacolod nga makarehistro sang 350 ka mga aplikante sa ilagin patigan nga satellite registration karon nga adlaw sa isa ka mall sa Barangay Mandalagan. Sila kay Bacolod Election Supervisor Attorney Katrina Kanya, tuman kadamo nga mga Bacolodnon ang aga pa nagtinguha nga magalinya apang bangod sa maulanon nga panahon ila lamang ang ginlimitahan ang numero. Dugang panikanya ang mga individual nga wala nila makomodar karon nga adlaw
mayara pa sang bastante nga panahon para sa pagproseso, ilabi na sa ila masunod nga mall registration nga gintalana sa palabuton nga Hulyo 9 kag 10. Sa naibaloan nga base sa schedule of activities sang COMELEC, ang voters registration ang magalawig patubtub bulan sa Setyembre sining nga tuig. Samtang upisahan naman sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kag DPWH ang pagpanglimpyo sa mga drainage system, ilabi na sa Dalan Lacson umpisa sa Lunes, Hulyo 5. Sino kay Executive Assistant kay CDRMO Cluster Head John Marie Vargas, target sang gintukod nga Flood Control Task Force ang pagpanghawan sang drainage system sa bahin sang 29th Lacson Street padulong sa Banga Ramos. Dugang pa ni Vargas, ginatinguan man sa iyang mga personnel nga matapos karon nga adlaw ang pagpanghawan sa mga kanal sa palibot sa mga merkado sa diin, uli nila nga gintutukan subong nga adlaw ang sabahin sang Burgos Public Market. Liwat man sini nga ginhingyo ang kooperasyon sa publiko paagi sa husto nga pagtipon kag pagaboy sang ilang mga basura agon malikawan ang liwat nga pagbara sini sa mga drainage system sang 3 kadalagko nga mga merkado sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa iban pa nga balita lokal, nag-deliver naman subong adlaw sang 530 ka doses ng Sinovac sa syudad sang Escalante kag Bago. Sino kay Dr. Zifar Gerhardt Kailyan, inikabahin na sa masobra 34,000 ka doses sang Sinovac nga maabot kung nag-abot tinalikdan nga adlaw. Dugang pa ni Kailyan halos sa kada adlaw man naga-deliver sila bungod sa mga request man sang tagsa ka mga LGUs. Sa gihapon, padayon ang iganyo sa probinsya sa publiko nga magpabakuna para likaw sa COVID-19. Samtang red alert naman sa gihapon ang mga kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental, samtang nagpadayon ang pagpangita sang duha ka mga bilanggo nga nakapalagyo gikan sa Negros Occidental District Jail. Sino kay Lieutenant Abigail Donasco, ginmanduan ni NOCPO Provincial Director Colonel Romy Palgi ang tanang mga COP sa probinsya nga buligan ang mga katapos ng BJMP para sa liwat nga pag-aresto ng Daya Francisco Ipogon kag Alejandro Montoya. Madumduman nga paagi sa gintingog nga puwersa sa BJMP kag PNP kag iban pa nga mga law enforcement unit, liwat nga naaresto si Daniel Tamon apang napatay mag-uton nga Marvin kag Danilo Celeste matapos ginaligan nagbato sa mga otoridad. Samtang nagpatigay naman sa moto proprio investigation ng mga kapulisan sa idalom sa Negros Occidental Provincial Internal Affairs Service, may kangtanan sa kamatayon sa mag-utod nga sanday Marvin kag Danilo Celeste. Sila mga madumduman nakapalagyo nga preso gikan sa NODJ kag napatay sa mga otoridad samtang ginapatagayon ang manhunt operation. Sunod kay Regional Internal Affairs Service 6 Director Colonel Roger James Brillantes kag base sa pagpangusisa ni Staff Master Sergeant Arvin Obandos Empias. Una nga napatay sa shootout si Marvin Celeste sa Hacienda Veles, Barangay Blumentritt, Banuas ang Bursya. Samtang napatay man kahapon sa Hacienda Ambulong, Barangay San Fernando, Ciudad San Talisay, ining si Danilo Celeste. Sa pagpangusisa sa ilang ahensya, naibalawan nga armado mga escapees ang armas luthang, binangon kag espading, rason nga ginkonsiderar ang mga ini bilang armed and dangerous. Dugang pa ni Brillantes, isa ka litimo nga enkwentro na tabo matapos na recover sa lugar sa insidente isa ka kalibre 38 kag isa pa ka kalibre 45 pistola, improvised shotgun kag espading sa duha man ka separado nga shootout. Sa katapusan nga balita lokal, nagbulos naman bilang bago nga hepes ang Binalbagan Municipal Police Station si Captain Elende Rebusquillo matapos ginasign na si Police Major Fernando Sumblingo sa Provincial Headquarters bilang Deputy sa Provincial Operations Management Unit. Si Lieutenant Colonel Rolly Pondivilla naman ang bagong hepes ng Calatrava Municipal Police Station matapos ginbuslan si Major Roberto Injape. Sa Banwa naman sang Kawayan, nagpungko na bilang bagong hepes si Lieutenant Colonel Norberto Baniso matapos ginbuslan si Lieutenant Colonel Luel Garinganao nga ginassign bilang Chief sa Human Rights Affairs Office sa NOCPO. Isa man ka commissioned officer ang nagabot kahapon sa headquarters nga si Lieutenant Colonel Mark Ivan Salvo. Gikan naman ini sa Iloilo City Police Office kag Madistino bilang Chief sang Provincial Administrative and Resource Management Unit.
Sino kay Lieutenant Abigail Donasco natabo ang minor reshuffling sa mga pasyal matapos nagpangalagad sa Garinganaw, Injape kag Sumblingo bilang mga COPs sa sulod na sang duha ka tuig. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:20 detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sining. Good evening, liwat sa atin sining mga ka-aksyon. Of course, kay si Sir, gali papa ni Love gali upod ko sa una, sa Angels of the Rainbow. Good evening. Justin Tabilona, good evening. Pag-greet niya lang kuno mga po niya sa Taiwan, yung mga fisherman. Salamat. Kay Sir Alex Montez, of course, Ray Baryoga, liultam niya ako na sa asawa niya nga si Rochelle Fulgencia Susana, dira sa Bago City. Kag Christine Menyes Villalobos and family, hello, good evening. Sir Alex Montez, greet niya ko no si Ma'am Vanessa May, of course, with Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sa Barangay Tangub, Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona, kag sa family Dialagdon, appeal sang Pandanon DSB upod sa puwersa sang ARB community. Madamo gid nga salamat of course sa mga taga EFC. May gabi man kuno kay Tatay Jose, Nanay Lolita upod sa kanay Ma'am Jenely kag Ma'am Dialagdon sang Barangay Pandanon DSB. Mr. Melily Oligo, Noel Amar, Big Boss via Jonathan. Madamo gid ko nga salamat. Grabe man mga greetings ni Sir Alex Monteza. Rochelle Fulgencia Susana, hello, good evening man. Sa tanan ko nga taga Purok Ramilu, Barangay Tangub kag Familia Rafuela de Lagdon sa Barangay Pandanon. Madamo gid ko nga salamat. Okay, keep your mouth shut man. Ano man. Dula ito nabasahan ko. Yes. Good evening da. Naidira sa akon sini nga mga kamaninuyan. Of course, nagapamati gid. Via Facebook Live man, Major Wilfredo Benuman, dira sa may Banwasang, Valladolid. Of course, Ma'am Jean Hazelgon, gali, dira sa may Bebs Mangustando, Dugan. Ako daw wala kakadto si mo, Ma'am How. Mabalik ako dira kay pinakatamis nga paho, ara, gida mo. Oo. Aksyon JM, ligo na kayo doon nakabutang, doon makita mo di si Aksyon Ann. With Aksyon Ann and Eden, butang mo. Lihog lang ko Yes. Kami nagreklamo kung diin ko na si Aksyon Ann. Kaya ginapangita nila si Aksyon Ann. That's my girl in time, Girl in all times. Precise greetings lang. Sir, nauya mo kasi mo nga, grabe ang type mo tapos hindi ko pagbasahon. Kisa lang man na Yung kadamo, man sa aton sang oras. We have all the time in the world para sa pag-greet di sa mga greetings mo. Kado ikaw, giding damo-damo, di greetings. So, pagbigyan. Kaya kung aga daan, wala kami mayo oras ni Action Boy Duran. That's why nga, hindi naman mabasahan, tanan nga greeting. So, samtang may tiyempo subong, ate, sige, i-greet tanan. Tanan yung mga greetings dira ninyo. Of course, Lieutenant Colonel Luel Garinganaw and Colonel Guile o kon Lieutenant Colonel Norberto Barnizo nagapamatigid. Of course, maninoy ko Joseph Katunina, kamusta ka na do kataway-taway na sa aton sininga buhay-buhay. Kamusta na ikaw dira? And of course, nagapamati mga ilisubong Sir Rodolfo Castil and retired Colonel Romeo Baleros dira sa Batangas. Halong-halong kamo dira kayo do nag-alburuto to last time ang Bulkan Taal. Do medyo hindi siya dapat pagpabayaan. Gagami ara no sa mga evacuees bala nga hesitant pa sige, dasa karon na lang balita national, bantayan natin.
Kag sa ato naman, sa detalye na sa mga balita nasyonal, ginpayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga sa pihak low-risk area na ang klasifikasyon sa Pilipinas, inipod silingon nga magkumpiyansa na ang mga Pinoy kung COVID-19 ang paghahambalan. Dugang ginpayag ng DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Alithea de Guzman nga yara sa negative level ang 2-week growth rate sang Pilipinas kung average daily attack rate ang tan-awon. Naibaloan naglambot sa negative 9% ang growth rate sa Pilipinas sa tung Hunyo 13 tubtub 19, gikan naman sa 15% sa tung Mayo 30 tubtub Hunyo 12. Nanguna naman ang Davao City sa area of concern matapos makarecord sa pinakataas nga reproduction rates ng COVID-19 sa nakaligad nga semana. Sunod sa Octa Research Group, may pinakataas nga daily COVID-19 average ang Davao City nga nakarecord sang 324 gikan Hunyo 25 tubtub Hulyo 1. Samtang yara naman sa 66% na ang occupancy rate sa ilang mga hospital beds kag 89% sa intensive care unit beds. Naka-record man ang Davao City sa reproduction rate nga 1.4 kag suno pa sa Octa. Kung mas mataas sa 1 ang reproduction rate, nagakahulugan nga may nagaluntad nga sustained transmission sa isa ka lugar. Sa iban pa nga balita nasyonal, posible naman may magluntad nga mas lala nga paglupok ang Bulkan Taal sa Batangas bangod sa pagbugas ng rock fragments nga na-record sa bulkan pila ka metrong kalayoon sa kalangitan. Sunod kay FIVOX Director Renato Solidum, padayon ang pagpagawa sang aso sa bulkan tugas ng gas kag water vapor nga nagataas gikan sa main crater sang Taal. Sa nakaligan nga 24 oras, nagka-record ang Taal Volcano Network sang 29 ka volcanic earthquakes. Kalakip na ang isa ka explosion type earthquake, 22 low-frequency volcanic earthquakes kag duha ka volcanic tremor events nga may kadugayan nga 3 ka minuto kag naka-record man sang low-level background tremor. Padayon man ang pagpagawa sa bulkan sang steam ridge plumes nga may katason nga 3,000 metros gikan sa Taal main crater. Naglabot sa average nga 13,287 tonelada ang kada adlaw nga nagapagawa sang bulkan. Ginpahay naman ni Solidum nga posible man magluntad ang pagbugas sang lava gikan sa bulkan. Antes ni sa tung Lunes ang aga, nakitaan sang aso sa Metro Manila kag kaiping nga probinsya gikan sa bulkan Taal kag matapos ini pagkahapon na record ang pagdupok sa bulkan rason nga ginpaidalom ini sa alert level. Sa katapusan nga balita national, wala naman sang konfirmasyon ng Philippine National Police nga nakagawa sa Pilipinas ang high-profile drug lord nga si Peter Lim. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni PNP Chief General Guillermo Eleazar nga padayon pang pag-verify sa mga otoridad kung nakagawa sa Pilipinas si Lim. Sunod kay Eleazar, nagapakig-angot sila karon sa naglain-lain nga ahensya sa gobyerno subong man sa mga foreign counterparts agud mas mapadasig ang ila sining nga trabaho. Maayong gabi lang liwat no sa aton sini nga mga ka-aksyon nga nagapamatigid. Of course, Ma'am Jessica Benguelo kay saya sini nga husband dira, of course, tatlo ka mga kids, especially kay Cutie Jeren. Hello Jeren, good evening. Salamat sa pagpamati. Melvin Solidarios Apdo watching live from Barangay Malingin, Bagos City. Raymar Lingoste and Erwin Desendario of London, Amabel Desendario of Jeddah. Good day lang dira ko no sa inyo. So, salamat gid sa inyo nga pagpamati.
Of course, kaupon ninyo sa gihapon subong aksyon nga hapon para sa Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,